Hubog nga construction worker na lipong matapos madisgrasya. Motor sang biktima nagsaka sa Center Island. Si Roger Marsukal dito nakatutok eksklusibo. Hindi maistorya sang matarong kag nagapamilit nga makapauli matapos nga maumpawan halin sa pagkalipong ang driver sang motor nga si Marvin Cain, 35 anyos sang Napnapan Norte, Tigbawan. Ini matapos nga nagsaka gid sa Center Island alas 9 sang gabi sa intersection sang Buhang Haro, syudad sang Iloilo. Pagkabot niya ng sitwasyon. Tapos? Unconscious. Bisa ng mga pulis, hindi makakuha sang matarong nga sabat halin sa biktima bagod sa tuman niya kahulugbon. Plano kuntani nga magpauli pero pag-abot sa Buhang Haro, wala sini matalupangdan ng Center Island kag nakabunggo ini. Sumakat si gutter, friend. Why niya makita ang gutter? Anong kasada? Hindi na balas siguro. Pilas sa ulo, guya kag nagkalain-lain nga parte sang lawas ang naangkon sang biktima nga gilayon niya gidbulong sang emergency responder. Roger Marsukal dito para sa One Western Visayas.